Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga mga balita sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag saan kami manantaw sa KCAT Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwas sang Ilog. Kag iyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 31 ka mga barangay sa Bacolod, COVID-free na sa sulod sang duha ka semana. Sa Talisay City, napulo na lang ang active COVID cases. Sa Binalbagan, contact tracing nagapadayon sa mga nakakadto sa haya sa nagtaliwan nga vice alkalde matapos may makatambong nga COVID-19 positive. Sa Cadiz City, pulis patay matapos ginaligar, aksidente nga matiruan sang iyang asset. Kag sa Good Vibes, mga mangunguma sa Kabangkalan City, gintuduan sa bago nga pamaagi sa pagpananom. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, may 176 ka mga barangay sa Negros Occidental ang drug cleared na gikan sa 601 ka mga barangay sa probinsya. Inisandig sa datos ng Philippine Drug Enforcement Agency, sunod kay Board Member Juvie Pepelio, may 31 pa ka mga barangay ang inug-deliberate base sa datos ng PIDEA. Sunod kay Pepelio, nga presidente ng Liga ng Barangay sa probinsya, ang mga barangay ang lubos nga nagasuporta sa kampanya kontra iligal nga droga pero nagapabilin nga pagpanghangkat amo ang kakulba sa pila sa mga pumuluyo sa pagtudlo o kung paghatag sang impormasyon nga basi mabalikan sila. Samtang ang kampanya kontra iligal nga droga ang mas ginpasangkad nga nagalakip sang pakonte sa infographics kag multimedia drug education campaign kung sa diin si Gwyneth Lambot sang kanduni anangin madinalag-on. Suno kay Pepelio paagi sini mas mapahibalo ilabi na sa pamatan-on ang negatibo nga epekto sang iligal nga droga. Ang nagdaog nga material ang paggagamiton sa mga barangay. Ang barangay is very much committed to fight against drugs. But of course, the people, the connotations ng tao na kung manugid sila, it seems that they are already part of the kung ba lang sila man ang ara, something amuna. So may ara pa sila mga apprehensions na tutok ida. It's a danger man gid. It's a risk. Sa number 9, apat ka mga soldado sa Negros gipasidunggan sang AFP bangod sang kamatayon sa mga NPA. Gipasidunggan kahapon ni Lieutenant General Roberto Angcan, Commander sa Armed Forces of the Philippines Central Command, ang mga army nga nagpanguna sa engkwentro sa Mabinay sadtong Hulyo batok sa New People's Army nga nagresulta sa kamatayon sang apat ka mga rebelde. Gintagaan sa Gold Cross Medal sa ang apat ka mga soldado sa 11th Infantry Battalion nga involved sa among encounter. Sila amo sanday Corporal Dennis Inalaw, Corporal Raymondo Tanilon, Corporal Richard Raffles kag Private First Class Ramer Maceda. Magluwas sa paghatag sa medalya sa apat ka mga soldado, may wreath-laying ceremony man ang AFP para sa mga soldado nga nagtaliwan sa tunga sa pagpakik-away batok sa mga rebelde. Gitagaan man sa plaque of kapayapaan ang 11th IB kag 302nd Brigade sa madinalag-on nga pagdismanto sa Southeast Front of Committing Rehiyon Negros sa Bohol, Siquijor. Sa number 8, pulis patay matapos ginalegar matiruhan sang iya man lang nga asset. Padayon pa tubtub sa karon ang maid-id nga investigasyon sang Cadiz PNP sa natabo nga pagtiro kag pagkamatay sang pulis nga na-assign sa Sagay City Police Station nga si Police Staff Sergeant Bernie Sales. Suno kay Cadiz PNP Chief Police Major Robert Mansueto, hindi pa klaro kung ano ang natabo nga nagresulta sa paglupok sang armas ng pulis. Base sa ila initial nga investigation, ululupod pa inom sanday Sales kag ang suspect nga babayi nga iya asset upod sa duha pagit ka lalaki. Sang papuli na kuntani si Sales suno kay Mansueto, ginpunggan siya sa babayi para mag-inom pa.
Base sa ila mga upod, nagasunluganay man lang ang duha suno sa ila pero sa wala madugay gulpi na lang naglupok ang armas ni Sales. Makita man sa CCTV suno kay Mansueto nga ang duha lang amo ang yara sa salakyan ugaling hindi makita kung ano gid ang natabo. Dugang pa ni Mansueto posible bangod sang pag-agaway sang armas amo nga natiruhan si Sales kag ini nagresulta sa iya kamatayon. Detained karon sa Cadiz PNP ang babayi kag kaso nga homicide ang ipasaka sang PNP batok sa iya. Sa number 7, Bacolod City Mayor Evelio Rendardia nagpasalig nga padayon ang pagpatukod sa Bacolod General Hospital bangod ang hagna para diri ang yaranas karon sa Senado. Sa nagdigad nga semana, nagpasa sa resolusyon ang sangguniang panglungsod nga nagahinyo sa alkalde nga magpain sa pondo para ipatukod sa kaugalingon nga ospital sa Bacolod. Pero gipahayag ni Leonardia nga hindi na ini kinahanglan. Bangod malapit na lamang nga mapasar bilang kasuguan ang hagda ni Bacolod Congressman Greg Sataya angot sa pagpatukod sa Bacolod City General Hospital kag paghatag sa nagakaigo nga pondo para diri. Gindugang pa sang alkalde nga hindi posible ang ginasiling sa mga netizens nga imbis nga ipatindog sa syudad sang Coliseum, isa na lamang ka ospital ang ipatukod. Sunod sa iya, hindi na maislan pa ang loan sa bangko bangod na talanan na ini sa Coliseum nga project kag isa man sa mga kondisyon sa pag-donate sa pamilya Yanson sa duta amo nga dapat isa ka Coliseum ang ipatukod diri. And Senator Mitsubiri personally called me when he filed his counterpart bill, yung i-partneran niyang bill ni Congressman Gasataya para nga ma-realisar natin ang pag-obra sa hospital. So, given pag-ihit nga ang chairman sa Committee on Health is Senator Bongo, who is also very receptive and very helpful to Bacolod and also very influential in the Senate, the chances of that being realized soon is very, very high. And we can even say that it's almost a done deal. Sa number 6, mga department heads kag empleyado sa syudad sa Bacolod ang ginpaidalom sa mental health kag psychosocial support. Iban sa ila ang nakaagi sang discrimination. May iban gani nga wala ginapasulod sa bangko kag sa mga baligyaan. Yaring report ni Romeo Subaldo. Hindi lang mga health workers ang naka-eksperyensya sa diskriminasyon bangod sa COVID-19 kundi pati mga empleyado sa gobyerno. Sunod sa Human Resource Officer sa syudad sa Bacolod nga si Eman Aguirre, hindi man basta-basta ang inagyan sa mga empleyado sa syudad. Bangod kadamo man sa ila ang nagpositibo sa COVID-19. May mga tiyon man ganing ang iban sa ila, wala ginapasulod sa mga bangko kag sa mga commercial establishments bangod may nagpositibo sa COVID-19 sa ila departamento. In fact, there were instances or there were times employees ng City Hall, ng NGC were discriminated. Wala kami ginapasulod sa some stores. Makita mong t-shirt, wala kami ginapasulod. So, grabing impact sa mga employees. Isa ini sa mga rason kung nga nagpatigayon ng Vice Mayor's Office ang mental health and psychosocial support activity para sa department heads ng mga empleyado sa syudad. Sunod sa kay Professor Calvin Dave Ganob, isa ka registered guidance counselor, ang mga city employees nga makabigman bilang mga frontliners gani nagakaangay lang nga ipaidalo man sila sa workshop nga do kasubong sa debriefing. Deny the fact that you will be stigmatized and discriminated because ga-emulate siya from fear. Nahadlok ang mga tao nga malatnan, nahadlok sila nga ma-transmit sila. So, to address this one, we have to educate the public nga it's not their fault nga they have been patients or diagnosed with COVID-19, but we have to help them on how to, again, go back to the normal life nila. Bala nga, free na sila sa COVID. Although we cannot deny the fact ang fear gid ang very important, but ang factor mo nga hindi sila welcoming, hindi sila accepting sa mga tao nga diagnosed with COVID-19. Anong kaadlaw ang series of workshops kag nagkanalain nga mga departamento kag empleyado ang magapasakop diri. Sa number 5, padayon sa karon ng contact tracing sa mga pumuluyo nga nagtambong sa haya ni binalbagan Vice Mayor Samuel Gavaran. Sunod sa kay Mayor Alejandro Mirasol, mayara sa nakatambong sa haya nga gikan sa Himamaylan nga nagpositibo sa COVID-19. Ginsiling ni Mirasol sa mga naging close contact sa nagpositibo, may mga napaidalom naman sa swab test kag sila ang nalakip sa 50 ka mga gin-swab test kay ina.
Pero sunod sa alkalde, padayon sa gihapon na pagpatigayon sa contact tracing. Kada Martes kag Biyernes, regular ang minalbagan nga nagapatigayon sa contact tracing. At least may araw naman, i-swab na galing naman subong. So na-identify na ang mga close contacts na nag-attend to? May na-identify na, in subject na sa swab ang iban. Sa number 4, syudad sa BACOLOD ang isa sa mga lugar sa pungsod nga napilian para sa testing sa COVID-19 vaccine sa isa ka pharmaceutical company sa Estados Unidos. Ma-prioridad naman ang mga pigado sunod sa syudad kung sa tion nga maglabot na ang vaccine sa pungsod. Yaring report ni Martigo. May isa na ka drug pharmaceutical company sa Estados Unidos nga malapit na lamang makapagwa sang bakuna para sa COVID-19. Ginpahayag man ni Presidente Rodrigo Duterte nga nakahimo na ang Pilipinas ang advance payment para sa bakuna. Ang syudad sang BACOLOD ang isa sa mga lugar sa pungsod nga napilian sang Interactive Research and Development kung sa diin patigayunon ang trial testing sang vaccine. Suno sa Deputy for Medical sang BACOLOD Emergency Operations Center nga si Dr. Ana Maria Laarni Pornan, masobra sa 2,000 ka mga trial subjects ang ila pagapilion. We will choose sa mga barangays nga we have plenty of cases ang mga unahon namon. So by next week pa na ma-finalize to? By next week we will be meeting kung ara na ang sang IRB ang approval. So we'll be meeting for the criteria and for the selection of the trial subjects. Ginpahayag naman ni BACOLOD Mayor Evelio Leonardia nga handa ang syudad nga magtalana sang budget para sa pagbakal sang bakuna kung kinahanglan. Suno sa iya, hatagan sang prioridad sa bakuna ang mga pigado, ilabi na ang mga benepisyaryo sang financial assistance programs sang gobyerno. Atong mga nagbatong sang SAP, atong mga PP4Ps, atong mga DOLE grantees, iban pa, identified as among the poorest of the poor, dapat ang muna sa atas the prioridad. On the part of the city, whatever the national government cannot fulfill, kami ang matabon sila. Wala pa mahibaluan kung saan ugid sa madason nga tuig makalabot sa Pilipinas ang bakuna bangod indi man gilayon maka-mass produce ang mga drug companies. Gani samtang wala pa makagwa ang bakuna, nagapahanumdom ang BACOLOD EOC sa publiko nga magsunod gid sa minimum health protocols para hindi malatnan sang virus. Martigo para sa Digicast Negros. Sa number 3, Dumaguete City may pinakamadamo sa karon nga active cases ng COVID-19 sa bugos nga Negros Oriental. Matapos nga naging COVID-free sa sulod sang isa ka bulan sa Setyembre, ang Dumaguete City ang nagasaulog pasubong sa semana sa ilay ka 72nd Charter Anniversary. Amo na sa karon may pinakamadamo nga active cases ng COVID-19 sa Negros Oriental. Sa apat ka mga bagong kaso ng COVID-19 sa probinsya, 3 ang gikan sa Dumaguete City, kung sa diin ang isa ang empleyado pa sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Yara naman sa Sibulan, ang isa pa kabagong kaso ng COVID-19 sa probinsya. Ang Dumaguete City ang karon mayara na sa 25 ka mga active cases. Nagasunod ang Santa Catalina nga may 23 kag Bayawan City nga may 16. Ang Ihulgan City nga amo may pinakamadamo nga COVID-19 cases sa Negros Oriental ang karon may napulo na lang ka mga active cases gikan sa 115 ka mga nagpositibo. Sa number 2, syudad Santa Lisay ang nag-anunsyo nga ilan na na-flatten ang curve angot sa kampanya kontra COVID-19. Sa pahayag sa lokal nga panguluhan, sa karon may napulo na lang ka active cases sa syudad. Ini ang pinakamanubo nga kaso nga na-record humalin sang bulan sang Setyembre. As of November 27, 617 ang total confirmed cases ng Talisay. 585 ang naka-recover. By 22 nga napatay nga positibo sa virus kag 20 naman ang COVID-19 free barangays. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, katunga sa mga barangay sa syudad sa BACOLOD, COVID-free na sa sulod sang 14 ka adlaw.
Sa 61 ka mga barangay sa Bacolod, 31 diri COVID-free na sa sulod sa 14 ka adlaw. Sunod sa presidente sang Liga ng mga barangay sa Bacolod nga si Lady Gles Palen, nagapakita lamang ini nga dakuan ang inbulig sang wala untat nga pagtrabaho sa mga empleyado sang mga barangay, pati na mga barangay health workers nga halos wala na sang day off. Sunod pa sa kay Palen, nga dako man ang bulig sa paggiya sa ila sang Emergency Operation Center sa Bacolod, o kung amo ang nagasabat sa ilatanan nga mga palamangkutanon. Si Palen nga punong barangay man sa Takuling ang nagsiling nga dako man karon ini nga hangkat sa dalagko nga mga barangay sa Bacolod nga mas pabaskugon pagid ang ilang kampanya kontra COVID-19 para makabig man bilang mga COVID-free barangays. Kadaman sa karon sa mga wala sang COVID-19 cases nga mga barangays ang numbered barangays pa lang o kung mga magagmay nga mga barangay. Kung ikumpara sa nagligad nga mga binulan nga wala sang adlaw, nga wala sang bag-o nga kaso sang COVID-19 sa mga dalagko nga barangay, karon nagaamat-amat na lakangan sa mga inadlaw antes madugangan. Ang ato ng mga barangay health workers, ang BHERTs, no? They are tirelessly working 24/7, no Sunday day off. Kaya even Sunday may seal off, even Sunday may testing, no? So ayo na sila day off. Sa Good Vibes, mga mangunguma sa Barangay Tapi sa Cabancanan City ang nagtudloan sa moderno nga pamaagi sang pananom. Paano? Hibaluon sa report ni Marty Go. Napilian sa Department of Science and Technology ang Barangay Tapi sa siyudad sang Kabangkalan bilang benepisyaryo sang ila programa nga Community Empowerment through Science and Technology. Tuyo sang programa nga mabuligan ng palangabuyan sang isa ka komunidad, pinaagi sa pagtudlo sa ila sang panibag-o nga mga teknolohiya. Ang Association of Negros Producers ang ginpili sang DOST para magpatuman sa mga programa sa mga mangunguma sang barangay. Gin-help ni sila sa good agricultural practices, gin-help sila sa machineries in the form of mga water pumps. Pagkatapos, gin-help sila sa training how to be entrepreneurs, how to talk to buyers and everything. And gin-help pagit sila sa retail platform through sa ANP Bugana Market. Pinaagi sa programa sang DOST na tudloan sang good agricultural practices ang mga mangunguma kag pati na sa pagbulig sa ila kung paano kag sa diin ibaligya ang ila mga produkto. Magluwas sa dako nga kita sa ila negosyo, nagnubo man ang ila cost of production bangod sang teknolohiya nga gintudlo sa ila. ENP and DOST is a partner to implement the project. 3 years na as a partner sang ENP, amo na nga ang mga farmers ng Kabangkalan ready to certified as GAP. Naka-starting na kami sa mga training sa GAP preparation. Ang ino-target namon to prepare na sa mga demo, mga trial, nga preparasyon nga diri ang mga farmers ng trainings to implement sa whole Kabangkalan City. Bilang mangunguma, nagapasalamat din ako sa indako, hindi lamang sa INP, kundi sa kaitasan, nga inigin hatag sa amon sa Ginoo nga dugang ayuda tungod man sa pagpangayo namon kag sa bulig sini. Bangod sang madinalagon nga pagpatuman sang programa, ginkilala sang DOST ang ANP bilang best implementer sang programa. Plano karon sang DOST nga magpangita sang iban pagid nga komunidad kung sa diin mahimo ipatuman man ang programa para mabuligan ang pumuluyo. Martigo para sa Digicast Negros. Grabe Barb, sino ba lang magunang-una nga sa Tapi sa Kabangkalan, bukid siya, modern na yung ilang ways of sa pagpananom. Through the effort of Association of Negros Producers, nabuligan sila. Namin man at least sa bukid, nagamoderno man ang ilang pamaagi. Coping with the times for me. Change, agaw po sila sa change. Change is the only changing thing in this changing world. You know? Kag Barb, good news man yapon for today. Kadamo sa mga naganugbo ng mga cases. Sa Bacolod, kita mo to 31 barangays na COVID-free for 2 weeks. Ang Talisay, Ruming nalipad ko kung pilagid, pero naghambal sila 10 na lang ang lang. active nga cases. So may ginanaw sila kung pila na lang bilin nga barangays nga may... But according sila, City Health Officer, by December, gid mabalaan. Siyempre makita mo ang pagtayuyo ng gid pala manubo sa cases. So by December, gid mabalaan kung na-flatten na gid man ang curve. Kung definite na gid siya. Damo sa mga good news. Yes, bis ka lang si Palay Rumi nga earlier na since November 22 wala sila sang active cases nga na-report. Kabay pa nga tayuyo na gito. Aga pasulod ang December namin kaya damo sa good news kaya kasulod. 28 days na nga daan Barb kag
Pasko na. Kag amo yan mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat patas kag mga eksakto ang mga impormasyon. Kami ang padayon nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!